Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition na karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 19, tuig 2021. Magitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Pila ka LGU may paghanda na sa Bagyo Auring. Evaluation sa road clearing sa Bacolod mahimo matapos na sa masunod nga semana. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, pag-atrasar sa pagpahalog sa restrictions sa Pilipinas mahimo magaresulta o kung magresulta sa gutom. Phase 3 clinical trials sa bakuna sa Janssen Pharmaceuticals malapit na nga mag-aumpisa. Kag sa aton balita international, Pfizer nagwa nga 85% nga epektibo pagkatapos ang unang shot sa pagtuon sa Israel. Sa aton balita sports, PBA gin-cancel ang draft combined. Kag sa aton balita entertainment, Aiko Melendez nag-react angot sa disappointed comment sa isa ka netizen sa iya ex-husband. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:00. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod aksyon radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod aksyon radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Balita una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kakaroon sa detal na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Plastado ng preparasyon sa Bacolod angot sa anuman nga epekto nga mahimo idulot ni Bagyo Auring. Sunod kay Executive Assistant kag City Disaster Reduction Management Office Cluster Head Jomari Vargas, nagpatigayon na sa pagsapol ang iataltapan kaupod sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno para sa nagakaigo nga sistema kag koordinasyon. Dugang pa ni Vargas, liwat nga gintunga sa 3 ka mga cluster ang syudad para sa pagresponde sa natungdan nga mga rescue operatives kung may magluntad gid man nga pagbaha. Magluwas sa pagpanghanda sa search and rescue operation, preparado naman ang mga lugar nga mahimo gamiton bilang evacuation center kung kinahanglanon. Nakigbahin sa ginpatigayon nga pagsapol ang mga representante gikan sa BFP, PNP, DepEd, volunteer groups kag DSSD nga amo naman ang gintuganan para sa relief operation. Pag-meeting na mong gapon sa response cluster, naplaksa naman ng muntanan, no? Isa lang ka-changes siguro to is that ang sa DepEd, hindi tanan nga schools magamit aton. Okay. Tungkol na may nag-quarantine facility. Ang kabahin sa pagpahayag ni City Disaster Reduction Management Office Cluster Head Jomari Vargas. Sa iban pang balita lokal, gin-categorize na sa lokal nga panguluan sa syudad sang Talisay ang mga lugar nga patigayonan sa evacuation kung magluntad ang pagbaha dala sa Bagyo Auring. Sunod kay Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama, nagpapanaog na sa mando si Mayor Neil Lizares kundi nasaad nga on standby na ang DSWD, DRMO kag rescue team sang syudad. Dugang pa preparado naman ng ilang mga relocation sites kag handa na ang ilang food packs, hot meals kag iban pa nga kinahanglan sa mga residente. Ginmando ni Lizares nga kung mag-amat-amat na dangulang ulan, ipa-evacuate na ang mga pumuruyo kag kung magpamalibad, ipatuman ang forced evacuation. Palayag ni Aldama sa categorization sa LGU, una diri ang mga residente nga malapit sa Suba kag Baybayon, ikaduha ang mga lugar nga ginabahaan kag ang ikatatlo amo ang kun kinahanglan tanan ang maga-evacuate. Nagapabilin sa gihapon sa red alert status ang Western Visayas bilang pagpanghanda sa paglaslas ng Bagyo Auring. Sunod kay Office of the Civil Defense kon OCD6 Regional Director Roberto Nunez, base sa advisory sa pag-asa dako ang posibilidad nga mag-igo ang bagyo sa Western Visayas. Ginmanduan na sa OCD6 ang tanan nga mga Local Disaster Reduction Management Office nga hugot nga bantayan ang mga lugar nga sa masami ginabahaan bangod sa Bagyo Auring. Dugang pa ni Nunez, may ginahimo na nga pre-assessment ang mga Provincial Disaster Reduction Management Office kag ginapanugyan naman ni Nunez sa publiko nga sundon ang ginapatuman nga safety measures ang kada lokal nga panguluhan, ilabi na sa pagpatigayon sang emergency kag forced evacuation sa tion sang kalamidad. Sa dugang pangabalita lokal, ginapaabot ni Executive Assistant Butch Suligen nga sa masunod nga semana magtapos ang evaluation nga ginahimo sang DILG angot sa implementasyon sa Road Clearing Operation 2.0. Sunod kay Suligen, magluwas sa evaluation angot sa compliance ng syudad kag kabarangayan sa mga mando, kabahin sa assessment nga ginahimo sa DILG ang financial assistance nga nahatag sa lokal nga panguluan sa Bacolod sa mga individual nga nawad-an sa pangalang nga buhian. Lakip na ang mga persona nga nadulaan sa puloy-an bangod sa issue sang illegal structure. Sige pa man din kung isa, why kami kaupod. May final, sila next-street guro before sang March 2. Tanaw ba nila? Ang sa una nga mga ginpang guba, awan mo ti, ang ilang gusto ginako ang rehab la. Ang gawain sa pagpahayag ni Executive Assistant Butch Suligan.
Tinguan sang Taltapan Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head John Mari Vargas nga mapahakot sa subong adlaw mga basura kag iban pa nga mga materyales nga ilan hakad sa ginpatagayon nga pagpanghawan sa Mambulo Creek. Suno kay Vargas pagi sa mga salakyan sang IPM tinguan sini nga mapahakot na ang tanan nga mga basura nga ilagin pahamtang sa kilid sang creek ilabi na nga ang ina mga nakuha gikan sa idalom sang taytay sa Halandon. Dugang pa ni Vargas luyag sini nga makuha na ang mga basura antes pa magtupa ang maulanon nga tiempo dala sang Bagyo Auring. Mabudlay na suno pa kay Vargas kun ini nga mga basura ang liwat nga magtampok sa sapa sa tion nga magdalom ang tubig baha dala sang bagyo. Sa kadapusan nga balita lokal, patay ang angkas nga 12 anyos sa nga maaksidente ang motorsiklo nga ginasakyan sa sitio Bunga, Barangay Urong, Syudad sa Kabankalan, mga alauna kay inasang hapon. Ang napatay ginkilala sa kay John David o kon David Lindayaw, samtang ang pilason nga driver ginkilala sa kay Romar Torres, minor de edad, tanan nagapuyo sa sitio Sulugon, Barangay Carolan sa amo nga syudad. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Jacko Normal, ang traffic investigator sa Kabankalan PNP, sakay sa motorsiklo ang duwa kag paglabot sa lugar sang aksidente ginaligar nga nadulaan sang kontrol ang driver, rason nga natumba ini kag nabunggo sa kilid sang karsada nga may salsalon nga barrier. Ang mga biktima ginhingagaw dala sa hospital apang gindeklarar nga patay si Lindayaw sang attending physician nga si Dr. Devi Tapaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Sa ating mga ka-aksyon, na pinaka-importante nga halungan gid. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:30. Kakaroon sa rita na sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginpahayag sa Department of Trade and Industry kon DTI nga ang pag-atrasar sa pagpahalog sang restriction sa pungsod magaresulta sang mas madamo nga tawo ang magutom subong nga may COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Trade Secretary Ramon Lopez ang palayag matapos ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga sa Marso 1 ipaidalom ang bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine. Suno kay Lopez, ang paghalog sa restrictions makabulig sa madamo nga pamilya, lakip na ang 1.6 million Pinoys na wala nakabalik sa trabaho bangod sa pandemic.
Ginanunsyo sa Department of Science and Technology kung DOST nga nag-umpisa na ang preparasyon para sa Phase 3 clinical trials ng Janssen Pharmaceuticals sa ilang COVID-19 vaccine. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Undersecretary Rowena Guevara nga ang Janssen ang nag-umpisa na sa clinical trial proper nga ginalakipan sa patient screening, recruitment kag vaccination. Nagligad nga bulan, ginpahayag sa DOST nga target sang firm para sa trial amo ang San Pablo kag Cabuyao sa Laguna, La Paz, Iloilo, Bacolod City kag Manila. Ginaprobahan ang Phase 3 clinical trials sa Janssen, ang pharmaceutical firm sang Johnson & Johnson sa Disyembre 2020. Ginpamag-ana sa Department of Labor and Employment o Kondole kag Department of Tourism ang qualification requirements para sa mga displaced tourism workers agud makakuha sa cash aid kag maka-avail sa cash for work program. Sa virtual press conference, ginpahayag ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay nga ang Labor kag Tourism Departments ay nag-amyanda sa implementing guidelines sa paghatag sang financial assistance kag cash for work agud nga makabenepisyo sa programa ang nagligad nga gindisqualify nga tourism workers. Ang ginamyandahan nga guidelines na saad sa DOLE DOT Joint Memorandum Circular Number 2021-001 nga gin-issue sa Pebrero 10, 2021. Sa katapusan nga balita national, ginakabig sa Commission on Human Rights kung CHR nga paglapas sa International Human Rights Law ang pwersa nga pagpahalin sa mga nagarenta subong nga may COVID-19 pandemic o kung sa anuman nga deklarasyon sa state of emergency. Gin-issue ni CHR spokesperson Jacqueline Digia ang palayag matapos suportahan ang Senate Bill 1525 nga tuyo mag-impose sa moratorium sa rental payments kag eviction sa panahon sang emerhensya kag kalamidad. Giningganyo man sang CHR ang gobyerno nga i-sustain ang pag-akto sa mga issue sa mga nagarenta lamang sang balay nga mga Pinoy. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:33. Detalye sa ngaton mga nagapangulang nga balita, international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may gala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39, kakaroon sa detalles ng aton Balita International. Nagwa sa pagtuon sa Israel nga ang unang dosing Pfizer COVID-19 vaccine ang may 85% nga epektibo. Una dirigin kumparar sa Sheba Medical Center ang findings sa overall efficacy nga yara sa 95% sa duha ka dose, gabay 21 ka adlaw nga lang at ang pagbakuna sa second shot. Ang pagtuon sa Sheba nga natalanang i-publish sa The Lancet Medical Journal, nagwa matapos ginsuwestyon sa Canadian researchers nga ang ikaduha nga dose ng Pfizer i-atrasar, ilabi pa nga mataas ang level of protection kung ikumparar sa una nga shot sa tuyo nga mapasaka ang kadamuon sang tawo nga magpabakuna.
Kag sa atong balita sports, gin-cancel sa Philippine Basketball Association ang draft combine sa March to just kag 11. Suno sa website sang liga, ang event wala gindayon agud masiguro ang safety sa mga humalampang kag ang mga tawo nga involvado sa event. Samtang ang PBA draft magapadayon sa Marso 14, apang patigayonon ini virtually. Dugang pa ginhatagan naman sang konsiderasyon ang travel protocol sa Filipino foreign aspirants kag regional draft applicants. Sunod naman kay PBA Commissioner Willie Marshall, ang pila ka mga aplikante may mga obligasyon sa iba nga liga pareho sa MPBL. Kag sa aton balita entertainment, ginipensahan sa actress nga si Aiko Melendez sa ex-husband angot sa disappointed comment sang isa ka netizen. Una diri nagpost si Aiko sa kaugalingon sini nga Instagram account sang litrato sang iya bata kauban ang ex-husband nga si Jo Marie Ilana. Samtang ginakaayo sa nga ex-husband sini ang racing suit sang bata. Didto kag nagkomento ang netizen. Samtang ginaangot naman sa kontrobersiya sadto nga involvado si Jo Marie ang negatibo nga komento sang netizen. Una diri si Jo Marie ang ginakusahan nga wala magtuman sa iya obligasyon sa iya duha ka bata sa anay domestic partner sini nga si Joy Reyes. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa nga aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 19, tuig 2021. Ang iyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!